Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa mga nagapanguna naton ng mga Pangulong dinalan, sa mga balita lokal, Western Visayas may 38 lamang kakasos ang COVID-19 kahapon nga adlaw. Pagdugang sa trip sang wisa mag-umpisa buwas nga adlaw. Sa balita nasyonal, mga LGUs may diskrasyon sa pag-issue sa ordinansa nga nagamando sang mandatory vaccination. Mga hospital sa Pilipinas nagaprepara na sa posible pagsulod sang Omicron variant. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Miyerkules, Disyembre 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaong kag kasanat inuig na nagligan, ikaw gihapon. Yes, good morning na sa aton nga mga kaaksyon. Karon nga adlaw, of course, Miyerkules kita. First day sang bulan sang Pasko. Unang adlaw sang bulan sang Disyembre. Pila na lang, 24 days until Christmas kita. Dali na lang mga kaaksyon, no? Ang aton sining pagsaulog sang adlaw sang pagkabanhaw o pagkabunag sa aton sining Lord Jesus Christ. Sige. Karon man nga adlaw, December 1, last day man subong sang 3-day National Vaccination Drive. Ang aton dira nga mga kaaksyon nga wala pa makapabakuna hingagaw na kay last day subong sang National Vaccination Drive. Kadamo-damo sang nagapabakuna as per record sang aton sining mga Emergency Operation Center sa Bacolod. Madamo man sang mga nagpabakuna sa mga LGUs naton. Damo man, no? Kag ang mga LGUs na bala galaw-galaw mga kamuda kay para nga damo man ang record sa inyong nga mapapakunahan sa inyong respective LGUs, no? Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga kaaksyon, happy Wednesday. Yes, today is Wednesday. Kag ano yung mga bayo nga daw daw iya sa daw ng maninay kanan di man? Maninay gid siya. Lain sa maninay. Iyo, akon sa kasal or sa bunyag. Magplansa kaya o plansa na eh. Ha? Yaw ka plansa hindi man? Oo, yawan. Ko mo gini siya actually. Bisa na ng mga plansya. Mo gina siya. Apo namin ko bala ng kadamo bala sa mga para-para. Oo, ang tawag Na. May pulo pakagalido angel kagali. Yes, because I'm about to fly. I'm about to fly. Kaya mo lido angel ka nga anong colors na gray? Anong colors naman? Gray? Ano man? It's lilac. Lilac? Lilac yun maniguro. Best search ko anang lilac. Pero do ka ano ba na family of violet? Sila sa mga lavender nga mga pamilya. Purple, mga mamon. Mga light purple guro na siya. Sige. Dan taon tabi. Kung sige I think karagin siya sa
sa lilac. Dali. Diba? Ay, correct. Lilac yun siya Oo, yan. lilac. Lilac o lilac? Charot lang. Pero lilac na. Lilac yun siya. Sige. Sige, good morning din dira sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Share lang kita mga ka-aksyon ha sa aton sa mga FB Live. Melili Oligo, good morning sa imo. Dennis Richard Tibor Roma. Kay Fernando Bongbong Narciso is also watching. Si Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo sa Minnesota. Of course kay Dr. Matt Mayo. Sa kay Narwin Sakmar. Happy birthday gali ka Aksyon Doors karon nga adlaw no kay Aksyon Wilma Sugaton. Yes. Happy birthday. Aga pa. Libre naman ng aton nga pamahaw Aton ng yung panyaga. food. Hindi na tayo mag-expect sa panyapon. Hasta lang panyaga. Expect lang bala. Expect lang ko. Expect the unexpected. Yes. Always sige dapat ga-expect sa unexpected. Kaya ang mga taga-AFC nagatamyaw gid kay Aksyon Wilma Sugaton sang happy birthday. Yes. Kaya good Salamat. morning dira kay amigo ta Romel Gallo. Good morning sa imo amigo. Yes, good morning, Tito Romel. Jasper Portudo. Eddie Laos, of course, sa kay Nanay Isabel, nag-monitor sa Victoria City. Suzette Alunan, Merry Christmas man, advance Merry Christmas. Philip Isulat, dira sa Buen Retiro, Talisay. Kay Lester Benitez, thank you again for sending another 200 stars. Wow, salamat, Gid. Sa kay Andreo Huelar. Sige. Che Zamora. Kag Eduardo Labayan Jr. Good morning mandira sa imo. Kag kay Ray Baryoga sa Don Salvador Benedicto. Happy birthday ko no sa kay Florence Baryoga, 13th birthday. Hindi man bata nila, hindi guro ano? Basta may na-blush yun eh. Kaya bata ni Redo mga kagagbay pa man, no? Sige mga ka-aksyon, standby kita sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6 sa detalye na sang mga balita lokal. Naka-record sang 38 kabago kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Kagaroon may kabilugan na 145,464. Sa bago nga kaso, ang Negros Occidental mayara sang 14, Siyudad sang Bacolod may 7, Siyudad sang Iloilo 6, Capiz 5, Guimaras 3, Probinsya sa Iloilo 2, kag Antique 1. Nadugangan naman sang 175 ang bagong recoveries. Kagaroon nagdagat na sa 137,828. Ang Western Visayas may 51 kabagong napatay nga nagdala na sa kabilugan nga 4,263 sa death toll. Madayon na sa Disyembre 2 ang pagdugang sang Wisam Fast Craft sang schedule sang biyahe gikan Bacolod padulong Iloilo vice versa. Suno kay Wisam operator Frank Carbon, iniingatikang ang para makabulig sa mga nagabiyahe nga kon magkadto sa Bacolod o kon Iloilo sa sulod lang sa isa ka adlaw menos gastos bungod may sakyan pa sila pauli. Dugang pa duha ka round trip ang patigayonon sa isa ka unit sang Wisam sa diin magagikan sa Iloilo las 6:30 sang aga, las 8:10 naman sa Bacolod to Iloilo, la 1:10 naman gikan Iloilo padulong Bacolod kag las 2:50 naman gikan Bacolod pabalik sa Iloilo. Sa karon, suno kay Carbon bangod sa paghalog sang restriction sa biyahe nagalambot na sa isa ka gatos to 120 ang ila pasahero sa kada adlaw. Naibaluan sang wala pa ang pandemya makapatigayon sang 38 ka round trips ang 3 ka shipping lines apang sa karon 4 na lang. Posible naman suno kay Carbon nga matapos ang Disyembre 15, liwat sila makadugang sang round trip bangod nagahilapit na ang adlaw sang Paskwa.
Sandang dakop naman ang isa ka street level individual sa bypass operations sa Bacolod City Police Station 5 dala sa Purok Dama de Noche, Barangay 11, Siyudad sa Bacolod. Ang subject ng bypass operation gikilala kay Clyde Fernandez, 21 anyos, ang Purok Ilak, Barangay 1 sa Muman nga siyudad. Sunod kay Police Station 5 Officer in Charge Police Captain John Christopher Masangkay. Halos isa ka semana nga ginabantayan sa mga operatiba si Fernandez antes panadakpan sa bypass operation. Nakuha kay Fernandez ang 14 ka palabang nga sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sa 3 ka gramos kag nagabilis ang 23,000 pesos. Kagkaroon preso na si Fernandez sa custodial facility sa Police Station 5. Nagalaom naman si Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Martir nga madugangan ang puwersa sa angya personnel matapos na talana nga mag-graduate sa Basic Internal Security Operation Course ang iban nga personnel. Suno kay Martir, dako ang mabulig sini sa Police Visibility Patrol sang syudad labi na nga nagahilapit ang adlaw sang Pasko. Dugang pa ni Martir, 400 pa ang kulang sa kapulisan kag dako ini nga hangkat sa iya pagpungko. Bilang direktor, bangod kinahanglan nga siguraduhon nga mapabilin ang kalinong kagkatawhayan sang syudad sa pihak nga nabuo ang kadamuon sang Bacolod PNP personnel. Nagpanumdum naman si Martir sa pumuluyo nga nagabakal para sa Pasko nga maghalong kag bantayan ang kagamitan, hindi magsuksok sang malahalon nga alahas kung nagalakat sa dalan kag hindi magdala sang madamo nga kwarta gud malikawan nga mangin target sang kawatan. Napilasa naman ang isa ka dispatcher matapos gidbuno kagabi gid lamang sa Nara Avenue sa may barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Ang biktima ang gilala kay Marcelo Besanias, legal sa pangidaron kag temporaryo nga nagtener sa mga lugar. Sunod kay Angelino Melissa, 33 anyos, isa ka security guard. Nakita na lamang niya nga nagpanago sa likod sang pader si Besanias sa wala may baluan nga rason. Pila ka minuto sa nakaligad, nagwa naman ang 3 ka malalaki nga sa iya alegasyon lun sa mga menor de edad. Nagsunod naman gwa sa main road si Besanias nga may pilas sa likod. Pahayag ni Melissa, sang Nobyembre 29 sang gabi, ginkastigo man si Besanias ang wala makilala nga mga suspetsado. Ang biktima karon pa daw ginabulong sa ospital. Naglambot naman sa 40,000 pesos nga balor sang kalitan ng gintugas sang sunog nga nagluntad kahapon sang aga Nobyembre 30 sa Purok Lirio, Barangay Tacoling, siyudad sang Bacolod. Sunog kay Chief Inspector Rodel Gaspi, OIC sang Bacolod City Fire Station. Isa ka balay ang totally damaged sa ginapanagyahan ni Gilbert Pellegrino kaga may isa pa ka balay nga nasunog ang atop sini. Dugang pa ni Gaspi ang kalayo o kunang kalayo ang naggikan sa kwarto sa bata ni Pellegrino kag ginapatihan bangod sa overheated electrical installation. Ginpanugyan naman ni Gaspi sa publiko nga maghalong sa tanang kag hindi pagpabayaan ang nakasaksak nga mga appliances. Mga local government units may diskresyon sa pag-issue sang ordinansa nga nagamando sang mandatory vaccination. Samtang mga ospital sa Pilipinas nagapreparar sa posible pagsulod sa Omicron variant. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag Sa kay Hil Javier dira sa Oman. Good morning. Kag Athea Kim Iriman, Romar Tamayo. Good morning sa Hacienda Candagit sa Unjoting Gardera. Good morning man. Kag Christine Niñas Villalobos, kay Yenida Ordonez. Tamya naman si Luzel Medes. Subang gali ni Ray Baryoga si Florence gali. Okay. Happy birthday si mo Florence ha. Happy 13th birthday niya. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, may aga dira sa imo sa Bago City kay Mr. Melchor Melos. Good morning man. Happy birthday gali sa karon man nga adlaw sa kay Rodrigo Soria. No, happy birthday halin ini sa kay Grace Linaha Kayaw. Si Grace Soria bana ni sa sang friend na manamon nga si Grace Linaha Soria. Happy birthday sa imo Rodrigo. Happy birthday! Uy, lang nga. Ana Sinoro, may aga. Kag si Miss Jinky Dialagdon. Good morning man. Nag-send man sa sang 200 stars. Wow, Kag thank you tamyo so of much. course sila ni Dr. kag Dr. Matt Mayo kag Ma'am Vanessa Mayo kay Raymar Suatu Imperial, no? Kag kay Beboy Villasor, Alma Oligon, Serela Samar Aguilion. Good morning sa inyo. Mila Feliciano kag Lulit kag Jinky Ocon Lulit kag Joe Dialagdon. Kag sa pamilya dira sa mga Villa Flor, pamilya Apil, pamilya Nagor dira sa Don Salvador Benedicto. Good morning gid sa inyo, no? 24 days na lang until Christmas Aksyon Dorsa. Rapit na lang kaayo. Oo, ang akon nga ginahulat ang kwan bla ang tubla ang ginorder mo bla to na to. Ang
Hindi ito lang. Ang ginorder mo ito lang ang tao. So, namiguro kon ang mga moves black ang mga kuan ni sun kuan mo na mo sundon no. Ang mga moves. Ang importante da nga ang moves siya maayo gid kag mga sunod. Bigla. Directress kagle. Director nila. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning, man. Naka-on ang mic. Ay, sus. Sorry, Sir El Ray. Emeline Soliva sa Mandaluyong. Good morning lang taga kuno sa taga Sitio Pakol, Barangay Alihis. Feeling ko sa din mas Bacolod na or base sa Valladolid nga man eh. Oo, may alihis, di ba dara? So base sa Kanisaya sa Valladolid, no? Sa aton dira nga mga kaaksyon sa Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association Hutuda. Good morning dira sa inyo. Kag sa may Libertad Public Market sa aton dira mga vendors kag Burgos Public Market. Mayong aga sa inyo, no? May mga palupok na baligya doorsoy pa. Palupok. Wala pa ko kita, Aksyon Wala Boy. pa siguro, ano? Sa kuwan pa naguro, basi kung busan mo sa naman. Ang may balita gapon sa Action Day, nga nagakuha pa lang special permit ang mga, tapos ang doon ginalaw Negosyante. nila, I think, Action Boy, atong nagabaligya, nagijabala before, gijabala So why isang ang bago hindi na I don't know lang kung ni-cater nila ang mga mga bago nga gusto magbaligya man. Basta may na kung mas nami ako na gani nga gina-regulate wala ang mga palupok ni. Kaya for the past pila na katuig daw okay na ang mga palupok panay mo so una daw makmong isa galakat ka lang dalan gulpi lang may galupok sa kilid mo. Ha? So, Gani man, sa una may gapang itcha pa na blas ang lain na kung ka-drive ka. Ang nag-itsahan ka blas tunga bla. Te makibot ka bala ha ba simple imbes ma-brake ka, ma-accelerate mo yung imo nga maano. Kag basi wala lain gid ako malukpan mo lakyan. Ate delikado. Tapos wala ka man sukton kay madlagan dayon. Ay yan maso ko Actually nami man Action Boy gin-regulate ang ano. Ako na no. So, nadumduman ko so na may time nga bisan December 24, papuli kaya do kabudlay puli kaya yung linok panay lang sa dalan. Kabudlay puli. Kabudlo ako daga kakibot ko na sa palupok mo. Di mo ko na makibot ka bla. So na tingilan ko na ya. Katilaw ko so na yan ang standby plaza kaya ti daw gahulat bala mamisa bla do. I think midnight mass. Gapungko-pungkos plaza gulpili may sumigabong nga kamaras likod kuya sinuto yang tampuhaw guro yang draya binuta sa likod kong kamera Telano ka? do matyagan ko do naglupad ang espiritu ko Drag separate ka dali mga 3 seconds. no nagseparate ang akon nga espiritu ang lawas ko gata lupad ang espiritu ko gatan hala atong lawas ko gapungko kalain mo nang butangan nang kisa may mga pranks pala ang mga kaaksyon nga hindi mayo bla makahalit no. Sige lang, hindi ta na ilikawan ta na sa mga kaaksyon nga mahilig magamuha mo na bala. Oo, okay. Gima ko na dan Action Boy nga malabay ka lang itsahan ka piccolo. Ti mayo may piccolo kada gamay-gamay lang yung lupo. Okay lang yung piccolo yan. Mag-ano na to. Kamera? Mag-kamera to ito mabili. Kamera bla nga daw kabo bla kadako. Ay kalay no pag ginada. Kasi ang una ya, wayas ang mga bawal-bawal ya kung ano ka lagko sa balupok mo. Amot sa una damo ka so kada mag-ano gid ba mag New Year gid New Year sa una damo may mga kumpul ang tudlo. Sang last nga coverage ta mga ano to nga year gani man. Ay last year ano man naka-coverage ta. Basta dra ko na sign sa may Corazon Locsin. Ay wala gid mayo mga pila lang to kabilog man. Unlike gid sa mga kay may wala ka pag-regulate balaw kay buta tingala ko nga kung magpalupok man tani nang managkuha na bala ng mga nasa magbulag ibla sa tuig bala okay lang na
po, pitsa 31 pa lang sang aga, galinok Sa panay mga dami na. election boy, actually November pa lang may mga kapalupok na, di ba? So, na November pa lang yung mga mayroon niya. Kaya mo, so naduduman ko kanyo na nakawayan ng amon. Oo, Bago City, mang. Ayawan ka lang huyop-huyop la. Oo. Ayawan ka huyop. Sige. Katilaw ka na huyop sang kanyon. Wala. Pero so nahuyop-huyop na yan. Standby na sa aton nga mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga may diskresyon ang mga local government units sa pag-issue sa ordinansa nga nagamando nga mandatory ang COVID-19 vaccination. Suno kay Anyo, damlag lang gintalakay sang IATF kung balahimuon nga mandatory ang pagpapakuna kontra COVID-19. Duga pa ni Anyo, gusto sa presidenteng himuon ini nga mandatory apang wala pa sang lahi angot diri. Ginpatag pa ni Anyo ang mga local chief executives ang may autonomous power kag ini ang base man sa Section 16 sa Local Government Code kag pwede sila nga mag-issue sa ginatawag nga executive orders kag ordinansa nga himuon nga mandatory ang pagpapakuna. Sunod sa kay Anyo, ang mga LCEs ang pwede man nga mag-restrict sa hulag sa tao kag dugangan ang mga requirement para sa mga wala mabakunahan. Nagaprepara na ang mga hospital sa Pilipinas sa posibilidad nga pagsulod sa Omicron variant sa coronavirus. Isa diri ang San Lazaro Hospital sa Manila nga ginaprepara na sang pamunuan ang ilang mga personnel o kon personal protective equipment o kon PPE pagi sa pag-inventaryo subong man ang mabulong para sa mga pasyente. Suno kay Dr. Ron Jean Salante ang na-record niya kaso sa nakaligad nga semana ang mga nagtulod sa mga hospital nga magprepara sa posibilidad nga panibago nga pagsaka sa kaso. Ginpahayag man ni Salante
importante nga dako man ang mabulig sa paghatag sa booster shot sa pila ka mga healthcare workers agon matagan sa proteksyon sa nasambit nga variant. Handa man ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated kung may kaso sa bagong variant sa Pilipinas apang ginako nga may kakulangan sa mga health workers. Ginasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpabalik sa mandatory nga pagsuksok sang face shield kung makasulod sa Pilipinas ang Omicron COVID-19 variant. Inayagin palayag ni Duterte sa naman naglang pagsinapulo po ng mga health experts o po ng miyembro sang gabinete. Apang ginpahig sa Presidente nga iya na ginatugyan sa National IATF ang pagdesisyon angot sini. Ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga kinahanglan ibase sa siyensya ang pag-usar sang face shield. Ini ang reaksyon ni Robredo sa plano sa gobyerno nga liwat ipatuman ang pulisa. Nabuksan ang posibilidad nga liwat gamiton ng face shields kasunod sang pamahog sang Omicron variant sang coronavirus nga una na-detect sa South Africa. Una na ginpahayag ni WHO Representative to the Philippines Dr. Rabindra Abiasinghe nga hindi kinahanglan nga liwat gamiton ng face shield kasunod nga hindi man sa hangin nagalaton ang variant. Ginpasiguro naman sa Bureau of Quarantine nga wala sang sintomas sang COVID-19 na mga pasahero nga gikan sa red list countries nga nag-abot sa Pilipinas antes ginanunsyo ang protocol sa Nobyembre 28. Sunod kay BOQ Deputy Director Deputy Director Dr. Roberto Salvador, tanan nga pasahero ang ipaidalom sa contact tracing. Sa manumduman, Domingo nga adlaw sang ginadumalian nga makasulod sa Pilipinas ang mga travelers gikan sa red list kung may mataas nga kaso sa COVID-19 tungod man sa pamahog sang Omicron variant. Pahamtangan na sa pinakauna nga high school ang Pag-asa Island nga makitaan sa kontrobersyal nga West Philippine Sea. Ini matapos aprubahan sa gobyerno ang pagtukod sa eskwelahan. Nagpirma sa kasultanan ang Department of Education kag Kalayaan Palawan nga nagasakop sa isla ug matukod ang Pag-asa High School. Sa madumduman unang ginapatukuran sa pinakaunang elementary school ang Pag-asa Island sa tuig 2012. Inyong imamatiya na ating mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, napod ki Aksyon Fred Salanga. Balik kayo kita sa Aksyon Balita Morning Edition, napod ki apon sa inyong News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon, sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!